Ninahan ang isa ka lalaki matapos nga bunon sang isa ka construction worker sa may barangay Badyo, Numancia, Aklan. Ginkilala ang biktima nga si Jobimar Magcope, 37 anyos, samtang nakilala man ang sospek nga si Rick Francisco, 39 anyos, kag parehong residente sang nasambitan nga lugar. Nagagawa sa investigasyon sang Numancia PNP nga nagangkon sang mainitan nga diskusyon ang magtimbang nga parte kung sa diin gumabot sang nga kutsilyo ang sospek kag gilayon nga ginbuno ang biktima. Madasig man nga gindala sa ospital si Magcope nga nagangkon sang 3 ka mga tama sang pagpangbuno sa iya nga dughan. Samtang yara na sa kustodiya sa Numancia PNP ang sospek matapos nga voluntaryo nga nagsurrender kag ginako ang ginhimo nga krimen. Sa karon sarang ini nga magapangatubang sa kaso nga frustrated homicide. Balita Regional, gikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo ag bilog nga probinsya Aklan, rong kampiyon nga istasyon K5 News FM. This news is brought to you by... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.